Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga na puno ka mga balita sa Negros, ang amo ni tulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa aming website www.digicastnegros.com. Kag, yari na ang nagapanguna nga mga balita sa isla sa Negros, subong nga hapon. Pegde nga resulta sa RT-PCR test natukiban sa Iloilo. Bacolod kag Negros Occidental nagahimo na sa mga tikang para hindi malutsan. Bacolod Mayor Evelio Linardia nagpangayo sa pasaylo sa LSI nga nakagwa sa quarantine facility kaysa laang test result nga ginpalabot sa iya. 21 ka mga LGU sa Negros Occidental nagabato na sang mga turista. Kontrobersyal nga Halandumon Tower liwat na nagasiga. Kag sa Banwa sang Isabela, duha ka mga senior citizens ginpatukuran sang balay sang pulis. Initanan sa Digicast Negros 10. Sugod kita sa number 10, suga sa Halandumon Tower ang nagasiga na kun gabi. Makita na ang pagsiga sa naglain-lain nga mga duag sang light sa Halandumon Tower sa corner Gonzaga Gatuslao Street kada gabi. Pila ka bulan ini nga ginikayo matapos mabungguan sa isa ka salakyan sa nagligad nga bulan sang Enero. Nangin kontrobersyal ang ini nga 4.8 million peso tower bangod sa negatibo nga mga reaksyon gikan sa mga netizens ang ini ang gin-inaguruhan sang bulan sang Hunyo sa nagligad nga tuig. Para sa mga netizens, ginagamit na lang kuntani sa iban nga mapuslanon nga proyekto ang pondo pero ginpahayag sang lokal nga panguluhan nga isa ini ka landmark kag simbolo sang kadalagan kag maragtas sang syudad. Kag sa number 9, PNP nagtukod na sang isa ka team nga magapangita sang detainee nga nakapalagyo gikan sa Moises Padilla PNP. Padayon sa karon ng pagpangita sa kapulisan sa isa ka preso nga nakapalagyo gikan sa Moises Padilla Police Station sa nagligad nga Biyerkules. Sunod kay Police Lieutenant Wilmar Silva, Deputy PIO sa Nokpo, may team na nga gintukod ang Moises Padilla PNP para magpangita sa nakapalagyo nga inmate. Na 6:30 sang aga sa Oktubre 14, nagreklamong inmate nga si Rico Layan, 23 anyos nga nagapananakit sa dugan kag nagahilanat nga simptomas ng COVID-19. Gani bangod sang iya ginabatsag sa gipagawa sa detention cell kag siya ang danon kuntani sa ospital. Ugaling samtang nagapreparar sunod kay Silva, nagpalagyo sa police station si Layan kag nagdalagan. May mga pulisman sa gate sunod kay Silva ugaling badasig nga nagdalagan ng inmate. Nagpangayo na sa bulig ang PNP sa publiko agud madakop si Layan. Si Layan ang detained sa kaso ng murder sa tunghuling Huwebes sa sininga tuig. Ang Nokpo ang mag-usisa man sa mga kapulisan kung bala mayara sila sang panabton. Kag sa number 8, BJMP sa Negros Occidental kag Bacolod City wala na sang active cases sang COVID-19. Ini ang ginkumpirmar ni Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne, Assistant Regional Director sa BJMP Region 6. Si Peremne nagsiling nga nag-ayo na sa balatian ang damlag pa nagpositibo nga mga inmates pati na jail personnel sa Metro Bacolod District Jail sa Takuling kag Handumanan. Suno kay Peremne, 56 tanan ka mga inmates ang nagpositibo sa COVID-19. 32 sa MBDJ sa Takuling, 18 sa isolation facility sa MBDJ sa Barangay Handumanan, kag 6 naman sa Negros Occidental District Jail sa Bagos City. Magluwas sa 56 ka mga nagpositibo nga inmates, may 22 naman ka mga jail personnel ang nagpositibo sa virus. Pero tanan ang sunod kay Peremne nga inmates ka jail personnel nga nagpositibo sa COVID-19 ang nag-ayo na. Wala man sang may nagtaliwan bangod sa virus sunod kay Peremne. Magluwas na lang sa duha ka inmates sa MBDJ Takuling nga napatay bangod sa COVID-19 sa tinaligdan nga bulan. Wala naman sang nagdugang pa nga nagpositibo sa karon sunod sa iya. Kanto naman kita sa number 7. Sa Dumaguete City, gina-require ang tanan nga magpadulong sa patio sumugod-subong adlaw sang kalag-kalag pass. Para ma-regulate kung manikawan ang pagdugok sa mga pumuluyo sa syudad sa 7 ka mga public cemeteries kag Memorial Park sa Dumaguete City, ginmando sa lokal nga panguluhan nga dapat may pass ang mga pumuluyo sa pagpadulong sa patio. Ila ini gitawag nga kalag-kalag pass.
ang tanan nga mga pumuluyo sa syudad nga magabisita sa ilang mga nagtaliwan nga himata humalin sa subong nga adlaw kag sa Nobyembre 5 tubtob 7 dapat may kalag-kalag pas nga mapakita. Tagaan man sang isa lang ka oras ang tagsa sa ila sa pagbisita sa patio. Magapabili naman nga sarado ang mga patio sa Dumaguete humalin Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4 bilang pagsunod sa national guidelines. Ang una paiway ang pagdagsa sa mga mabisita sa patio sa Tigkalalag. Ilabi na nga nagmando o kung madamo pa sa gihapon sang kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Sa number 6 naman, 2 ka semana matapos magbukas ang klase. Aton kumustahon kung paano ginatubang sa mga estudyante, lakip na mga ginikanan kag mga eskwelahan ang pagpanghangkag dala sang bago nga sistema sang pagtuon sa Siniga Report. Sir, pila kada ko ang imuno. Na-schedule na sang iloy nga si Ulay Kiatron nga sa kada tapos sila pamahaw sa aga, mag-a-answer sila sa module sang iyang nga bata nga si Ron Sander nga na-enroll sa kindergarten sang FR Flores Elementary School. Sa ikaduha nga semana humalin sa pagbukas ng klase, suno kay Ulay, naka-adjust na siya. Una, natun-an niya na ang pagpalawig sang pasensya kag pagpaayon sa 1 ka 5 ka tuig nga estudyante. Ilakip na ang pila ka mga teknik. Ikaduha, nabahin-bahin niya na ang iya nga tiyempo nga nagalakip sang iban pagid nga ulubrahon sa panimalay. Ang kataasan pila kuno kalapit. Uy, may nahulog pa. Gaba si Mulo. Sige na, amula na una. Amula sa mga problema ko. Isa ka maoy. Lawig na nabla 30 minutes namon kay ang iyang attention span do amo lagid na iya. After na ulan na. Take time kagid. Do kung sa pa bala imbes ipanglaba mo, isimpuhan mo anay. May 3 ka iban pa nga mga high school students si Ulay nga nag-eskwela sa Negros Occidental High School paagi sa digital modular learning. Nagaprangka si Ulay nga wala na sa iya nga pamensaron ang mga high school lessons gani sila na nga 3 ang dapat nga magbuligay. Si Sai, ngayara na sa grade 12 sa idalom sang accountancy, business and management strand, nagsiling nga mas mahapos kag mas maayo ang face-to-face learning. Do self-learning na lang diya nga wala ka pa kabalo nga kung ayhan bala tsakto to ang natunan mo gid through the lessons. Pagtapos mayroon man mga challenges nga ang mga internet access. Si Samantha kag Sanji, grade 9 kag 8 students ng special science class. Labi sila nga nagatinguha, ilabi na nga may mga tion nga hindi man klaro ang leksyon, bisan pa ang mga gina-require sa mga manunudlo. Mga modules sa first grading, tanan-tanan na dayon wala pa bala notes sa mayara man sa may ginsand nga mga notes pero do hindi black clear. Ginako ni Mario Amaca, ang principal sa NOHS, nga mabudlay gidman ang pamaagi subong para sa estudyante kag manunudlo. Humalin sa mismo unod sa module sa pagpanagtag sang printed modules padulong sa paglabot sa mga estudyante, pati ng internet connectivity sa mga manunudlo kag estudyante, ang mga pagpanghangkat nga ginaatubang. Ilakip na ang psychological effect man sang COVID-19 pandemic sa tagsa-tagsa. Mas challenging ni. Kaya hindi mo kabataan, hindi mo makita, hindi mo matubang. Right there and then masabat mo dayon sila mo. Man hard struggle giman subong. Nabigyan man niya double kagid nga effort para maka-learn ang kabataan. At the same time ikaw nga teacher o head double man. Pasalig ni Amaca nga na-orient ang mga manunudlo nga dapat bukas sila sa pagsabat sa mga palamangkutanon sang estudyante. Siya gani nagasabat kung may mga pamangkot. May DepEd tayo Negros Occidental page pagid para sa mga estudyante. Masobra pa man lang sa 2 ka semana nga nagbukas ang klase, pero ang tanan suno sa DepEd ang ginahimo para ini malampuwasan. Kag sa number 5, Negros Occidental Police Provincial Office may haraman sa kaugalingon nga contact tracing effort kontra COVID-19. Para mabuligan pahagan-hagan na padayon nga paglaptas sa COVID-19 sa bugos nga Negros Occidental, ang Negros Occidental Police Provincial Office ay naghimo naman sang tikang nagpartner ang NOCPO sa Let's Talk, isa ka online tutorial company para sa isa ka contact tracing system. Ang ini ka contact tracing system nga ginatawag kontra COVID, ang web-based kag sarang sini mahibaluan kung nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka persona nga nakakontak siya sa nagpositibo sa virus.
Nag-pilot testing na ang NOC po sa contra COVID sa Murcia, Bago City, Silay City kag Talisay City, kag suno kay Police Colonel Romy Palge, nangin madinalagon ang gipatigayon nga pilot testing sa mga LGU. Plano sa karon sa NOC po nga i-centralize ang contact tracing system kag himuon ini sa bugos nga probinsya agud mas mapabakod pa ang contact tracing effort batok sa COVID-19. Kag sa number 4 naman, may 21 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nagbukas ang ilang nga lugar para sa leisure travel sumugod kahapon. Yari ang report. Oktubre 19, liwat nga gintugutan sang 21 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang leisure travel para sa ila sini nga mga pumuluyo. Ang 21 ka mga local government units nagalakip sang Bago, Cadiz, Escalante, Himamaylan, Sagay, San Carlos kag Talisay City. Sa mga banwa naman, nalakip diri ang Binalbagan, Calatrava, Candoni, Kawayan, Hinigaran, Isabela, La Castellana, Manapla, Moises Padilla, Murcia, Pontevedra, Pulo Pandan, Salvador Benedicto kag Valladolid. Pero nagapabili naman nga sirado para sa mga turista kag leisure travel ang napulo ka mga banwa kag syudad kag ini ang Kabankalan, La Carlota, Silay, Sipalay kag Victoria City. Kag mga banwa sang Ibi Magalona, Hinubaan, Ilog kag San Enrique lakip na Toboso. Suno kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero, ang mga resort kag iban nga accommodation facility nga nagbukas para sa iya sini nga mga residente ang subject sa health protocol kasubong man advanced booking. May 79 ka mga accommodation establishment nga nahatagan sa certificates of authority to operate sa Department of Tourism suno kay Cordero. Nagakasayuran nga ini sila ang nagasunod sa proper standards and health protocols. There are 21 LGUs that have tried to open up already their tourism establishments, especially the accommodation facilities and some attractions, provided they follow health protocols, such as taking of temperature, practicing social distancing, sanitation by washing their hands often, and of course, being sensitive to the needs of others. Base sa datos, may 2,222 ka mga nagatrabaho sa industriya sa turismo sa Gwa sang Bacolod ang na-displace o kunawad ang trabaho suno kay Cordero. Nalakip na diri ang mga yadtong nagaobra sa mga accommodation establishment, mga tour guide, boat guides, strike guides, tourist transport services, pati na island hopping boats, sports and recreation, wellness, food and beverage. Dugang pa ni Cordero, kung manubo naman lang ang kadamuon sang kaso sa COVID-19, kag handa naman lang sila, yara na sa mga LGU ang desisyon nga sila ang liwat nga magbukas para sa leisure travel. Kag sa number 3, community quarantine status sa syudad sa Bacolod ginapaabot nga i-downgrade na. Ika-downgrade ini sa Modified General Community Quarantine sa manasunod nga bulan. Sa press conference sa Bacolod Emergency Operations Center, ginpahayag ni Mayor Evelio Lunardia nga handa na ang syudad sa MGCQ bangod sang tuban nga pagdubo sa mga kaso sa COVID-19 sang tinalikdan nga duha ka semana kung ikumparar sa bulan sa Setyembre. Naginyo na siya sa National IATF sa pag-downgrade sa community quarantine status ng syudad, pero ginapaabot sa EOC nga magalawig pa ang GCQ status ng syudad tubtub sa katapusan sa bulan. Inibangod suno sa iya, kada bulan nagapagawa sa bagong quarantine status ang National IATF. Pero hindi pa masiling sa alkalde kung manginhanda na sa new normal ang Bacolod pag-abot sa bulan sa Disyembre. Nagapanawagan siya sa publiko nga bisan low risk o kung manubo na ang community quarantine status ng syudad, dapat gasundod ang minimum standard health protocol sa mga pampublikong lugar. Kag sa number 2, Bacolod Mayor Evelio Lunardia nagpangayo sa pasaylo sa locally stranded individual nga ginhatagan sang sala nga swab test result kag ginbalik sa quarantine facility matapos nga ginpapauli sa iya nga pamilya. Ang detalye sa report ni Martigo.
Isa ka oversight kag honest mistake sa bahin sang Bacolod Emergency Operations Center ang natabo nga paghatag sang sala nga swab test result sa isa ka locally stranded individual nga nag-abot sa Bacolod City sang nagligad nga Oktubre 10. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga personal niya nga gintawgan si Jonathan Espinosa kag nagpangayo sang pasaylo bangod sang misreading nga natabo nga nagresulta sa paghatag sang sala nga swab test result sa iya kag nagpahanugot sa iya nga magpauli sa iya pamilya. Oktubre 9, sangkin pahanugutan si Espinosa nga makapauli sa iya pamilya gikan sa quarantine facility bangod negatibo ang iya swab test result. Pero sang gabi, gintawgan siya sang barangay kag ginhambalan nga positibo ang iya swab test kag ginpabalik siya sa quarantine facility. Ginpaidalo man sa home quarantine ang iya pamilya. And I was able to talk to the nurse involved, if I may not mention her name as of the moment, but I also asked her that she should give us an official explanation. And apparently, it was an oversight, which I apologize for, together with all those who have been involved. It was an honest mistake, I believe, nga natabo ato. It was a misreading or miscomprehension of the data that led to that. Sa Facebook post ni Espinosa, iya ginpabutyag ang kalain sang iya buot sa natabo bangod na butang sa peligro ang iya nga pamilya kay ginpasugtan siya nga makapuli. Gindugang pa sang alkalde nga bangod sang natabo sa kaso ni Espinosa, may mga adjustments nga ginhimo ang EOC sa ilang nga sistema agod hindi na maliwat ang kasubo nga sayop sa pagpagwa sang resulta sang swab test sang mga LSI. Marty Go para sa Digicast Negros. Kag, numero 1 sa mga balita sa bunga adlaw, isa ka peke nga RT-PCR test ang nadiskubrihan sa Iloilo sa isa ka eskwelahan nga ginsumiti sa ila sang isa ka empleyado. Negros Occidental kag Bacolod nagapanghanda na para hindi malutsan sang amo nga katuntuhan. Yaring report. Nagpagwa sa advisory ang Western Visayas Medical Center matapos may nadiskubrihan sila nga peke nga RT-PCR test result nga ginagamit ang ngalan sang ila laboratorio. Isa ka empleyado sa isa ka eskwelahan ang nagsumiti sini para makabalik sa trabaho. Pero sang ginpalantaw ini sa WVMC, ila na diskubrihan nga peke ini. Ang mga pirma sa amo nga lab result, ginpeke man. Wala pa sa amo sini nga kaso nga natabo sa Negros Occidental kag sa Bacolod. Sunod sa Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center nga si M. Ang, posible ini nga matabo bangod sa teknolohiya sa karon. Can devise some more measures, some security measures maybe, butangan siya ang result, butangan some dry seal or any other way, you know, we will for sure be discussing it the EOC para nga to prevent that from happening. Although, like I said, wala ka may na-encounter na presentation of a fake result as of now. May kaso lang nga may nagamit sang daan nga RT-PCR test result para makabiyay sa luwas, pero tigayon ini nga nadakpan. Talakayon sang EOC sa ilang meeting ang ini nga insidente para makapangita sa mga pamaagi para hindi malusutan. Sunod naman kay Attorney Ray Frando Diaz, Provincial Administrator sa probinsya, ang mga alkalde lang kag mga health officers ang may access sa database sa mga lab result, kag ang ginaprint nga results ang ginapirmahan pagidliwat bagluwas sa mga printed signatures sa mga result nga gina-release. Only the mayors and the CHOs are allowed access sa aton nga lab MIS. So, maka-strict to sa aton safeguards so that not just anybody can tamper with or edit or print ang aton nga mga lab results. Sunod pa kay Diaz, isa ka seryoso nga offense ang pagpameke sa sini nga mga dokumento nga magkabig nga mga public documents. Ang sinuman nga madakpan sarang makasuhan sa falsification of public documents. Kag may good vibes naman kami nga pabalong sa inyo. Sa Banwasing Isabela, duha ka mga senior citizens ang ginpatukuran sang balay sang mga pulis. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa una mga pagbalikid sa sini nga hayub-hayub, pensaron mo nga isa lang kahuyop sang mabaskog nga hangin, mawasaag na ini. Sa piyak sang sitwasyon sang sini nga balay, diri nagapuyo ang 71 anyos nga si Eddie Canatoy o kung Tatay Ed sa Barangay 9 sa Isabela. Duta ang salog, nagatakilid ang dingding, daw marusdak ang atop, kag
may bungyod pa sa sulod. Ini ang rason kung nga napilian sa katapos ang Isabela PNP si Tatay Ed nga ila mabuligan. Tanong-tang ya balay, way nagigyahaligi. Wala naman ding-ding, kumbaga daw tent type na lang siya, amo na lang na. So, may bungsod pa sa sulod sa balay niya. Tapos way nasa gatsindas kay lutak ng dalong. Tapos gahalo-halo na tanan ng ano niya. Bisan ako, babudayan ko magsulod siya masuhot. Wala siya. Hangga pakaon siyang kadugtupad yan ng balay. Imbis nga temporaryo nga bulig, ginpili sa mga pulis nga patukuran siya sa mas komportable nga balay para makapanggawi sang eksakto. Mismo ang mga pulis ang nag-amot-amot para ibakal sa materyales. Ang komunidad kag mga pulisman ang nagbinuligay para mapatukuran siya sang balay. Si Tatay Ed, amo na lamang ang pagpasalamat nga bisan wala sang pamilya na tagaan pa sang komportable nga pulian. Dahil sa sitwasyon mo rin nagligat tayo? Bulay kayo rin mo. Nga man. Kasi wala nubra din. Wala ano? Wala Labra. Wala. Tapos? Wala ko pagkaon. Subong nga naman ba? Makainig at muna ng tsura ng balay mo. Ang pasada mo sa mga muna. Wala ko. Basta ko kayo na. Makatulog ka tarong. Ano? Sa una, hindi mo sementado yung muti nga sa loob? Hindi ba? Balas lang? Ante sa iya, ginpatukuran man sang mga pulis sang bag-o nga balay si Raimundo Remilia, 72 anyos naman sang Barangay 5. Ang pondo, gikan sa ginpa-raffle nga painting nga obra maestra mismo sang hepe sang Isabela PNP nga si Captain Joseph Partidas. Ginpa-spin the wheel ko. So, community involvement, each participant tatag sila 100 pesos, and more or less 40 sila ang ano. Then ang kwarta nga nakuha namon, mga more or less 4,000 mo itong bakal namon sang materials, kagindulangan namon ng mga pulis pag additional kag ginhatag dito. Sa idalom sang programa nga Kapwa Ako, Sagot Ko sa Negros Occidental Police Provincial Office, nagapili sila sa mga benepisyaryo nga mabuligan, patukuran o kun kay usang balay. Sanday Tatay Eddie kag Raimundo ang duha sa mga una nga nakaambit sa sininga programa. Tuyo nila nga may isa ka benepisyaryo nga mapatukuran sa balay sa kada bulan. Gani, mas madamo pagid nga Tatay Ed kag Raimundo ang may mapasilungan sa tiun man sa bagyo o kung tagi-ti man sang init. Kag, amo yan tong top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Sa panahon karon dapat may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat eksakto kag patas ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa mga Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tugtugwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.